Ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hey, kalain gid kalain. Hey, hindi ako makasaho. Gaba na blay na sa akon. Nga nagtigbaliw sa bao ang akon. Kubra. Galaway pa. Gaba na gid ni guro mo, gaba na gid. Maluoy ka. Ibalik lang akong kinangdan nga armas. Kay hindi ko na pagsabaron si Barikuson. Chatagoy, aradang akon ba o? Si Matan? Kag napangita yang bao? Kung na mo bao ini? Bao gid ini nga tunay? Bibi, katon ko. Hindi. Baugid. Baugid mo. Salamat. Salamat nga hindi gali ini tuod. Nga hindi gali bao ang akon armas. Chatagoy, aradang akon ba o? Pagbao-bao mo karon, hindi ta kapagsultuhan. Uwan, nakaangi ka na balanga na saipan ka ng mga tao? Ngangi, nasaypan ka? Ay, huuwan, isa na nga lakat ko, nasaipan ko ng tao nga si Paulo. Ay, guro, ang tao nga ito, wala man siya sang rason nga masalaan ko nga ay si Paulo. Man daw sa tangan, tsura ni Paulo, yan mo. Kag Orle, hindi kagid magpungko sa tupad sang puste. Kay basi masalan ka nga basura. Ang sakit man yung mga manuan ma. Ikaw nga hindi man ang ayan siyang nasoknok mo nga nyinop, no? Ha? Nga kagwapo man sa akon magsuksok sa yelo. Ah, gwapo imo nga daw sa atay ka sa Balenciana, man ka itom ni imo. Treng-treng, maghanda ka kung magpanindahan ka, ha? Taguas ang maayo ang kwarta nga ipanindahan mo.
day, Rosing? Madamo subong sang pikpakiter. Kagdamo sila sang naibalaan nga modus operandi. Makauna, day? Ang buot ko silingon tring-tring, madamo sila sang nahibalaan nga diskarte para nga makawat ang kwarta mo. Ang magalit, day, Rosing? Oo. Mayara gani nga nagadala sa malapad nga papel o ko newspaper sa salakyan para nga itabon sang ila kamot. Samtang ang isa nila kakamot, nagakuot sang imo bag. Abaw, abi ko. Sa mga pelikula lang na nagakatabo, day. Mayara man nga bungguan ka para nga makuha ang imo kwarta. Amo gali, day? May ara pagid nga lingawon ka. Silingon ka nila nga amoy na nga kinahanglan mangin alerto ka gitring-tring. Hindi ka magpatunto, ha? Bisan anong hihambal sa imo sang tawo nga hindi mo kilala, hindi ka gid magpati. Oo, day, Rosing. At sige na, lakat na. Pauli ka dayon, ha? Kag hindi ka gid magkalipat sang akon ginsiling sa imo. Oo, day, Rosing. Tapos na ako panindahan. Mabantay na lang ko di sa salakyan, hala. Ang akon tupad nga tawo. Nagatulok sa akon. Kina ko pa natalupangdan. Nga sagad siya sang tulok. Ay, basi kung kawatan ni. Hala. Nagpalapit siya sa akon. Kawatan gid. Uyatan ko sang maayong akon wallet. Day. May buling nawong mo. Hindi ko magsapak sa iya. Tulokon ko siya sang masakit. Day, may sapat ang guya mo. Babay, Eda! Brak na gani Ti, man. Kundi, naglakat siya. Booking ka na to eh! Kanugon sa imo? Kagwapo patani sa iya ba? Pero abi ya, mainto ya ko. May sapat kuno ang guya ko ba? Ay, ano ni? May sapat nga nagalakat? Aragay! Ay, may nagkagat kita sa akong guya! Hindi! May sapat matuod! May sapat nga nagkagat sa akong guya! Agay! Ano ni man? Ano nga sapat nga ini man? Hindi! Damang man eh! Kung animal kagid nga damang ka no? Dira kagid na nagkamang sa akong guya!
Wow! Kanami sa aton ginatanaw nga sini, Chacha, no? Oo man. Kadamos ang tawo. Apang wala sila nagagahod. Kag nagalibog yung ulo ko. Nga ahaw. Nga babae ang upod ko. Kag hindi lalaki. Kung sa bagay, ikaw man ang naghagad sa akon libre mo man eh. Bro, mas mayo pagidya kung lalaki ang kaupod ko para kumpletong adlaw ko. Oh, hala! May lalaki nga nagapakadto diri ho. Nagapangapkap siya. Man, dulom mo. Amo matuod? Wow! Kagwapo sa iya, Chacha. Day, ang mayo pa. Kay may bakante man sa tupad ko. Budungon ko siya O sige, buto nga siya. Na, ari na. Budungon ko na siya Sino nagbutong sa akong ring the bell? Sino nagbutong sa akon? Eh nga ato, nano kahaw? Uti, daw ano ka dako? Ay daw lipak lang. Ay, Matan, Ano na, Chutagoy? may naisipan ako nga pagi para nga makakwarta kita. Ano naman ang diskarte, Chutagoy? Amate, amo ini Maghulam ka to anay sang tricycad. Ngaw? Bantayan naton si Barikoson nga magalin sa ilabalay. Pagkatapos makadto kita kay Huling. Kag silingon tasya nga ginpahulam sa aton ni Barikoson ang ila TV. Wala. Nga buhato nato ni na. Ibaligya naton ang TV. Mayo ko magpati man si Uling sa aton Mapati na siya akong may balo. Sunod lang bala sa master mo. Abang Chutagoy? Sa ano ka mapatihan ni Uling? Kay ikaw si Tagoy? Makita ka pa lang nila. Ngara sa ila og saran. Tanan nga buhos ang ila balay ginasiradaan nila. Mapakuno-kuno ako nga turko. Makalo ako sang iya ka turko. Tapos mas shade ako. Kag ikaw, dala ka nga daan tricycad, kaya mo nang aton sakyan. Kung makuha ko na ang TV, bisan ibaligya lang naton 5,000 ang TV. Okay na. Piho na. Aba! Pero Chutagoy, base ko nimpas ang TV nila. Nanong nga impas man. Kita ko pa na kahapon nga nagapanukot na ang kolektor. Gani, sige na. Naplanuhan ko na inis ang maayo Chutagoy, base kong gabaan kita sini. Kung si Barikoson ang aton kawatan, layo ta iya sa gaba.
Almanayan sila, tibe? Ay, oo eh. Flat screen na yung daan. Ute, ang tawang dagway ko, ha? Anong dagway ko matan, o? Nan tawa? Ay, abaw, Chutagoy. Do sa turko, kakid. May bigote ka pa kag shades. Ako na niya. Ang turko ya do, hindi pa. Pero ako ya, turko gid. Amo, nerds. Kag ikaw man matan. Sa lapiron mo ng buhok mo nga ina, ha? Kamagtakod ka sang arito sa piyak mo nga dulunggan. Pagkatapos, butangan mo sang bansil ang imong ipon para hindi ka makilala. Man may tahang kang nga daan mo. Kag dason, butangan mo sang panyong ulo mo. Huling, may kadtuan ako. Diin si Alvina? Sa akon kilala Basi makakuha ako dito sa mga ingresuhan nga mga t-shirt. Sige si Alvina Magkuha ka dito kay painggrisuhan ta. Patod nga magdamong makuha sa aton mo. Ati, huling Tanan nga taga-barangay muna ay makululuha na. Luwas lang sa kay Buklan. Ay, siya na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!